Sumuta ng adlaw Sabado diri sa among probinsya paskugta ng ulan. So, magluto kami sa may sabaw. May nabilin pa ako diri nga munggo, butangan ko lang sang gabi, kalabasa, gamay nga dahon-dahon. It's cooking time, it's my favorite. Hitsura pa lang nakakatakam ng mga langga. Lami kaayo. Ang ato niya nga munggo parisan ta ka pinirito nga bangros amulan niya ang available diri sa amon. Permi lang pinirito nga bangros. Samtang yung nagaulan magdidisag-isaan ni kita ya ka aton nga lamas Inuna ko ya sibuyas para hindi yan masunog. Tapos ang akon nga ahos o bawang, tapos ang akon nga luya. Pagkatapos siya, ang akon niya nga, kamatis. Kadumutang mo sa akong kamatis, butang para namit ba. Tapos amo na din, nabutang na ako sa akon nga munggo nga ginaga ko nakaina pa. Kabaskog, ya kaulan. Turo, karon niya ako niya mahigop nga sabaw. Siyempre, yung timpla naton sa aton nga, gamay lang na patis para may sabor blaw. Kag nabutang man ako diri sang asin, gamay lang kay timplahon kung man na siya liwat karon mga langga. Pagkatapos naton kisati, syempre, butang ta tubig para lang kaon naton para nga magkukal amo na pagbutang naton sang aton mga utan, ulaswa or gulay. Siyempre, ibutang ko na miga or langga ang akon gabi. Nanamian akon sini magbutang kay tungod nga malagkit ang akon nga sabaw. So, it's time na magbutang sang akon nga kalabasa. So, i-checkingon to na mga langga kung humok na ang aton or malambot na ang aton nga kalabasa kag ang gabi. Pagkatapos itimplahon ta na liwat siya kung okay ba ang sabaw. So, nagbutang lang ako konting asin ng mga miga Ay, mga langga, nagbutang gali ako din sa North Shrimp flavor. Wala akong nakuha, wala akong nagadihuan. So, naglagay na din ako ng siling haba. Depende sa inyo kung lagyan nyo ba o hindi. Pero mas gusto ko ngayon, umuulan. So, kailangan may kunting sipa, maanghang ba. At ito na, naglagay na ako ng mga dahon, alugbati, at saka kunting dahon ng kamote. Ang sarap. Tapos, huwag mo nang i-overcook. Luto na ang ating sabaw. Plating time na. This is Lutang Ilongga, ang kusinera niyo sa kusina. Bye-bye everyone. Ingat po kayo.